Council for the Welfare of Children nagpatigayon sang training sa barangay para matutukan ang children in street situations. Nagpatigayon sang training sa Council for the Welfare of Children sa syudad sang Iloilo. Kaupo ng mga tiglawas sang Iloilo City Welfare Development Office, Local Government Unit, kag Barangay Council for the Protection of Children, giniwat ang training sa duha ka barangay sa Iloilo City. Sa separado nga sessions, gintipo ng mga ginikanan kag mga kabataan sa Barangay Boulevard kag Kompanya Sentral sa Molo. Tinutuyo sini nga matudloan ng mga ginikanan sang husto nga komunikasyon para sa ilang mga kabataan. Aminado ang taga Iloilo City Social Welfare and Development Office, isa sa pagpanghangkat amo ang mga teenager bangod sang ila barkada. Gani lakip sa mga gin-training amo ang mga children in street situations kaupod sa iban pa nga mga pamatanon. Importante ini para mapasangkad ang awareness sa sitwasyon hag mahatagan sa solusyon ang mga problema. May mga short discussions kaupo ng mga video nga ginpakita. Ginkuha man ang mga opinyon kag pananawan sa mga nagpasakop nga pamatanon. Pila sa mga gintalakay amo ang child rights o kinamatarong sa mga kabataan, group meetings para sa practice sessions kag mayara man sang workshops. Magluwas sa syudad sa Iloilo, nagpatigayon man sang training for CISS sa Banwa sang Santa Barbara. Kevin Patrick Casipe para sa Level Up Patrol.